Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is November 22, 2024, Biyernes nga adlaw. Isa sa 7 ka mga suspected NPA nga napatay sa encounter sa Candoni, nakilala na. Anong ka mga bangkay, ginlubong na. Basiwa nagpasalig sing 24/7 nga water supply sa Bacolod sa 2026. Babae nga nag-aangkas sa motorsiklo nahulog kag nalapakan sa truck, patay. Pagtukod sa Cancer Care Center sa sulod sang CLMMRH, ginapabot ka mahuman sa April 2025. Kag sa good vibes, mga pitaw with a view sa tripping ni Roming kag 13 anyos ka swimmer na taga Talisay City, mga tiglawa sa Pilipinas sa Asian Youth Para Games 2025. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bulkan Kanlaon liwat na naman nga nagbugas ang abusang kahapon nga adlaw. May pagbugas ang abu nga na record ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS gikan sa Bulkan Kanlaon nga naglawig sang 5 ka minutos ang kahapon. Base sa monitoring sa PHIVOLCS, ang Bulkan Kanlaon na nagbugas ang 8,040 toneladas ng sulfur dioxide nga naglabot sa 300 meters ang kataason kag 12 naman ka mga volcanic earthquakes ang na-record. Parayo naman ang paghubag sa sulod sa bulkan kag nagapabilin ini sa alert level 2. Inadumilian sa gihapon ang pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone. Sa number 9, Bacolod City maghahus ang Terra Madre Asia Pacific. Ini ginapaabot nga dako manginbulig sa turismo sang syudad. Sa pagbukas ng Terra Madre Visayas, ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez nga natalan na ang hosting sa Bacolod para sa Terra Madre Asia Pacific 2025. Ining naunang international event sang Slow Food International sa Asia nga ginalauman sang alkalde nga sarang makapabaskog pa sang food tourism para mas makilala ang syudad bilang global food hub. Inibangod man sang ginapabugal nga native delicacies kag cuisines sa mga Bacolodnon kag Negrense, magluwas sa mga organic products. Gindayaw ni Tourism Secretary Cristina Frasco ang pagpili sa Bacolod kay iyaman gipahayag nga ini ang panugod para mas makilala ang pungsod bilang global food hub. Ang Terra Madre International Event ang ginapangunahan sa slow food movement, isa ka global campaign nga nagasakdag sang naturally kag organically grown food products sa tuyo nga mapangapinan ang palibot. One, we put Bacolod sa global map. Number 2, we will promote our delicacies, ang mga dishes nato, inasal. You know, one of those that are attracts foreign tourism for Japan, for Thailand, it's actually their food. Sa number 8, pagtukod sang 4 ka mga economic districts sa Bacolod City ang ginaduso sa karon ni Mayor Albi Benitez. May report si Nico Delfin. Sa ginbalay nga roadmap to Super City, ginpatpat ni Mayor Albi Benitez sa mga proyekto kag programa angot sa innovation para mapasanyog pa ang government services pati na mga ginapatuman karon nga mga legacy infrastructure projects bahin sa inclusivity, sustainability kag mobility. Gintagaan man atensyon ang pagpasanyog sang kultura para mapabaskog pang turismo kag ekonomiya. These plans will not happen overnight, as I mentioned. And these plans will not be implemented without your support. We need stakeholders buy-in to this program so that it will be easier to implement. Sa bulig sang urban planner, ginduso man sa alkalde ang pagtukod sang 4 ka mga economic centers nga ginalauman mas makapasangkad pa sang investment opportunities sang syudad. Initanan para sa ginahandom nga pagpaayo pa sang kalidad sang pagpangabuhi sa mga Bacolodnon. So now the vision is almost finished. When I say almost finished, we have discussed and deliberated it for the past 2 years. So ang component na lang ng kulang is ang approval or consensus coming from the stakeholders. Yes, I leave it also that they should be part of the process. Hindi lang permission.
we also need to solicit proposal ideas and potential none. So this is the forum, or this is the platform for them to be able to make any proposal. Upod sa Bacolod Master Plan and Stakeholders Agenda, ang pila pa ka mga city kag barangay officials, katapos ang business sector, mga government agency kag civic organizations nga nalakipan sa mga market vendors. Sa forum, napamangkot kung nga wala nalakip sa plano sa ginadihon nga Super City ang pagpaayos ng estado sa mga merkado sa syudad. Ginsiling ni Mayor Albi nga sadto pa prioridad niya na ang pagtukod sang kuntani bago kag makabig atraksyon nga New Burgos Public Market. Ugalang ginpamatukan ini sa pila ka mga miyembro sang Market Vendors Association. Rason nga nagapanugyan siya karon nga kuntani himuon sa mga market vendors ang ila sining nga bahin para mabuligan sila sang syudad. I have responded favorably with that request, but do your part. Convince your peers, convince your vendors also to accept it. Because as I have said, just like what I'm doing right now, if the stakeholders will not have a buy-in sa mga project, it will be very hard to implement. Ginpahayag sang alkalde nga kalabanan sa mga proyekto kag programa para sa ginadihon nga roadmap to Super City ang malapit na nga matapos. Pero sa among nga summit, ginhaylo niya ang katapos ang private kag public sector nga padayuno ng pagduso sang tikang nga sarang mahatagan sang katumanan pinaagi sa collaborative effort kaupod ang local government unit. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 7, masobra sa 3 milyones pesos ka balor sa suspected shabu nakuha sa isa ka buy-bust operation. Arestado ang duha ka mga lalaki sa operation sa PNP sa Purok Gabi, Barangay Bungao, Valencia, Negros Oriental, Huwebes ang gabi. Ang mga high-value individual nga suspect, mga taga Dumaguete City kag Valencia. Ang buy-bust operation gipatigayon sa Valencia Police Station, PNP DEG, SOU 7 kag PNP Negros Oriental. Nakuha sa duha ka mga persona ang 500 grams ng suspected shabu nga ginubulubanta na kabalor sang 3.4 million pesos. Pasakaan sila sang kaso nga paghupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Sa number 6, sa Silay City, sa ka-back riders ang tricycle nahulog patay. Patay si Nino Goles matapos nga mahulog gikan sa ginasakyan nga tricycle nga nagapang-deliver sang LPG nga ginasakyan niya. Ang driver sa tricycle amo si Ronnie Clarion. Sunod sa kay Police Major Rhea Villanueva, Deputy Chief of Police ng Silay PNP, gikan ang tricycle sa sales center sa Barangay 5 kag pakadto sa Yolanda Housing sa Barangay Ilopez, Huwebes ang aga sa mahulog ang biktima. Dugang pa ni Villanueva, mahimo na lampos ang ulo ni Goles sa gutter. Gindala pa siya sa ospital pero gideklarar nga dead on arrival. Sa number 5, isa naman kababae nga nagaangka sa motorsiklo nahulog, nalapakan sang truck, patay. Patay si Jonalyn Lamis matapos nga nautod ang lawas bangod nalapakan sang truck sa Burgos Extension, Barangay Estefania, Bacolod City, Huwebes ang kaagahon. Una nga nagbungguanay ang motorsiklo nanday Lloyd Arca kag Regis Galiano. Si Lamis nag-aangka sa kay Galiano. Sa report sa Bacolod City Police Office Traffic Management Unit, nag-overtake ang ginasakyan nga motor ni Lamis sa isa ka 10-wheeler nga truck. Sa pag-overtake ni Galiano sa truck, nasugata niya ang motorsiklo ni Arca kag nagbungguanay sila. Nagtabog si Lamis sa dalan, nga ginagyan sa truck gani nalapakan siya. Pilaso naman ang driver sang duha ka mga motorsiklo. Sa number 4, may ginapaabot na naman nga saka sa bilis sa produkto petrolyo sa badason nga semana. Ginapaabot nga may pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo sa badason nga semana sunod sa kay Department of Energy Assistant Director Rodela Romero. Ginabanta nga ang gasolina magasaka sang 70 tubtub 90 sentimos kada litro. Ang diesel may pagsaka man sang 70 sentimos tubtub piso kada litro. Samtang ang kerosene 60 tubtub 70 sentimos kada litro.
Ang tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine, ang oil field outage sa Norway kag ang peso depreciation kontra sa dolyar ang rason sa pagsaka sa presyo suno sa DOE. Sa number 3, construction sang 34 million pesos nga Cancer Care Center sa Bacolod City ginapaabot nga mahumana sa Abril sa madason nga tuig. Magluwas ang ginatukod nga Bacolod City General Hospital, ongoing man karon ang construction sa Department of Public Works and Highways sa 34 million pesos nga Cancer Care Center. Ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya nga sa Abril 2025 ginapaabot nga mahuman ang 2-story infrastructure project sa Dalan Lacson. Kabahin ini sa mga pasilidad sa idalom sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital nga nagatuyo makabulig sa kadamuon sang cancer patients ilabi na sa Negros Occidental kag Bacolod City. Ginugang ni Gasataya nga nalakip sa plano ang pagbakal sa medical equipment para sa pag-operate sa Cancer Care Center kabahin sa programa sa national government para mapasanyog ang specialty centers sa pungsod. So in line man siya sa program sa national government for specialty centers, cancer care one. So amuning push kinapon nga mapapunduhan, and right now we're just fast-tracking everything for the medical equipment necessary. But it will not stop from phase 1. We're looking at it na padako pagin siya, meaning provide additional floor area kaya ang ginapanawagan na sa ating mga hospital. Sa number 2, 24/7 nga water supply ginapasalig sang Basiwa Prime Water pero sa 2026 pa. Nagapabilin karon sa 84 million liters a day ang supply sa tubig nga sarang mapalapot sang Basiwa Prime Water sa mosobra sa 71,103 ka mga concessionaires, pero sa marason nga tuig sarang mapasaka sang water utility ang water supply sa 107 million liters a day, pinagi sa dugang nga 25 million liters a day nga water supply halin sa Bacolod Bulk Water Incorporated Injection Facility kaag duha ka mga kag mapanubuan kag ma-convert ang non-revenue water kung nagakauyang nga tubig halin sa 38% panubo sa 25%. Ginsiling ni Basiwa General Manager Mona Dia Hardin, ginapaabot nila nga mapalabot ang delivery sa 24/7 water supply sa tion nga mangin operational na ang ginatukod nga bulk water facility project sa Matabang River sa 2026. Ang proyekto ang sarang makahatag sa dugang nga 15 million liters a day nga madugang sa projected nga 178 million liters a day nga water supply sa masunod nga tinuig. We have 178 and 46 of which is a standby resource coming from our new wells. So with that, we only need 132, but then we have 178. So it will just follow that a 24/7 water distribution for Bacolod is not that impossible. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, isa sa 7 sa mga napatay nga NPA sa encounter sa Banwa sang Candoni nakilala na. Iban nga mga bangkay ginpanglubong na sining hapon. Ginkuha na sa pamilya ni Jonel Anisito, 29 anyos ang iya sining bangkay. Isa siya sa 7 ka mga napatay nga katapos ang NPA sa encounter kontra sa Army sa Candoni sang kahapon sang kaagahon. Residente siya sa Purok Makilo, Barangay Kamansi sa Kabangkalan City. Sunod sa 3rd Infantry Division spokesperson Lieutenant Colonel J.J. Havines, bayaw sang napatay ay nagkilala sa kag nagkuha sa iya nga bangkay. Pensar anay sang iya pamilya, nagatrabaho siya sa Manila matapos madula sa sulod sang pila na kabulan. Samtang may isa pagid ka nagpakilala nga pamilya nga luyag kun tani magkuha sang isa pagid ka bangkay, apang wala gid pahanugutan bangod wala man siya sa may nauyatan nga dokumento nga nagapamatuod nga kilala niyang napatay. Kutob sa wala makuha nga mga bangkay ang ginpalubong na kay nasang Banwa. Pasado las 3 ang kaagahon sang kahapon sa mag-engkwentruhan ay ang Army kag NPA sa Barangay Gatuslao sa Banwa sang Candoni. Ang area kabahin pa sa masobra 6,000 hectares nga palm oil plantation sa Banwa. Sunod sa PNP, may na-recover sila nga mga containers ang gasolina sa mga napatay. Gani ginausisa nila ang anggulo nga may tuyo ang mga rebelde nga sunugon ang porsyon sang amo nga plantation.
Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyong pang good vibes sini nga weekend. Mga pita with a view sa tripping ni Ruming. Pwede ka mga sa higad lang sang dalan, pero amo sini ang imo nga view. Pwede man magkaon, pwede man mag-overnight. Nagazigzag ang dalan kag ang kabukiran nga makita mo sa pagbugtaw mo kag pagkaaga samtang nagakape ka. Ini ang katuan ta sa tripping ni Ruming sa Buwas at 9 a.m. Kilalaho naman ang 13 anyos nga swimmer sang Talisay City nga magakompete para sa Para Games. Ina naman sa bida sang liga at 9 a.m. sa Sunday. Sa aton weather forecast, mangin maayong lakat sa panahon, wala sa may na-monitor nga kung ano man nga weather disturbance ang pag-asa. Sa sulod kag sagwa sang Philippine Area of Responsibility gani pwede maglagaw-lagaw sini nga weekend. Shout out anay sa kay Gloria Bantigue, good evening Digicast, watching from Pulupandan. Si Lindol Sunyo, mayong hapon Negros. RF Diamond, good afternoon Digicast Negros. Shout out da kay Miguel and Emma. Si Aida Arroyo Palencia, good evening from Taiwan. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros XNIR. Si Eileen Trespecio Pabiania, good afternoon Digicast Negros. Si Marquez Rick, ahay kaluoy man si ninyo ba? Si Romel Mahilom Galio, good evening Digicast Negros. Si Mirna Garrido Clavel, good evening Digicast Negros, watching from Payao, Binalbagan. Kag si okay. Kagahamba ni Ruben Libre Jr., mayong hapon Digicast Negros, mayong hapon man Sir Ruming. Kagabay ito mga top 10 nga stories of the day. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Enjoy your weekend.